Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time las 9:47. This Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Ay, bato! Aksyon! Ay, bato! Aksyon! Ay, bato! Nueve minutos nakaligas atak ng alas 9 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa Lawat, Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Luzon, Visayas, Mindanao, kuto malabutan sa nga signal sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Inyo pala tuntunan Aksyon Night Patrol, liwat naman nga magabulyada sa mga balita, lokal, national, international, kag mga balita nga nagaapekto sa aton tanan, nag-apekto sa aton sa nga nasyon, kag sa bugos nga kalibutan. Isa ka oras kag 30 minutos kapag waswas naman naton sa nga mga balita. Lunes tubtob, Sabado nga panatuntunan, dali lamang sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod, 684 sa Lilisuan, sa inusinitay sa tagsa ka mga radio. Martes nga pamangalagad naton sa kalan sa gihapon sang regulang Anchorman Aksyon Eric Magbanwa. Halos basta Martes nga pagpangalagad. Inyo ka aksyon na Marlon Henovaya. Tapos na ato sa rin nga maka-aksyon nga yaran na sila sinita sa tagsa ka mga puluyan. Sa mga bag-o lamang naka-undang nakatapos ang ila siling panyapon. Pag nagahilay-hilay na, iban pulo pa nagrilyo na sa dalom sang mabulubog na nga lugar. Sa mga nagahilay-hilay sa idalom sang kahoy. Sa mga nagadigamo pa sa ilas na nga palanya puron. Sa amo sa nga oras, mayara kita nga mga ka-aksyon iyang nagapangita pa sa ilas na nga lulutuon. Dugay-dugay curfew implementation na. Diri sa sunod sa Bacolod, 9 minutos na gid lamang ang nabilin. Huli na kung ay man lang sang importante kaladtuan.
Tangod base kamo ang malabayan sa naga-duty, naga-roving nga patrol car sa ato sa kapulisan. Sa mga nagalantaw dira sa nga telebisyon pero ang palamatin-an ari diri sa Action Radio Bacolod. Sa mga nagahayag na sila sa nga trulugan pero sa gihapon nagabonitor sa ato sa nga live stream sang DYEZ Action Radio Bacolod. Sa gabonitor sa ato sa nga YouTube. Sa ila sa tagsa ka mga transistor radio. Dugay-dugay tempranohon ta. Kaya basi iban bala Action Elmar matulugan. Yawan ta sa ila ka pipi kakapukaw dugay-dugay. Sige ha. Abot nyo na. Pare-para lang ka na, steady lang. Hindi gid magpaliso kung mayara sa nga tao nga nagapangliso. Amo ning muno ko kainasang temprano pa nga palatunturan naton sa nga hapon mga ka-aksyon. Basta ka din tutok ng kamuka nagka-sentro ng inyo sa nga palabatinan. Sama sa medari sa Action Radio Bacolod, why na sang liso ay. Sabong at nangadlaw, yari kita sa Pizza Tres na sa bulan sang November 3, 2020. Una nga Martes, sangga ika-11 na. Nga bulan sang tuig 2020. Kabay pa nga samta habil-habil ang mga inadlaw sang tuig 2020. Mamat-amat taraangkon ang pagbalik sa normal nga sitwasyon naton. Hindi lamang diri sa Negros Occidental Bacolod, kundi sa bugos nga Pilipinas. Kabay pa nga magbabay na ining si COVID-19. Kay sobra na tama na ama ng hambal sang kalabanan. Grabe nang halit sang COVID-19. Ang ato lang sa kapasalamatan bagod kada adlaw, nagadamo naman ang gaalalayo ang mga recovered patients. Recoveries. Bisan pa nga mayara sang nagadugang man nga COVID positive. Pero good news kay nagaamat-amat na damo ang ga-recover sama sa may kakatabo muna. Pero mayara man time nga daw waigin sang recoveries. Pero may naga-positive. Hindi kayo ba ni papas sa galayon ang COVID-19. Muna mga ka-action, number 1 sa Japon, pinakagamhanan da. Ang pagpangamoyo naton, prayers sa gihapon. Huwag nang sang iban, kaya huwag pa naman sang vaccine. Huwag pa naman sang bakuna. Kadamo-damo sang ngalan sang bakuna nga gatinuhaw. Pero tub-tub subong doay pag-isang klaro, kundiin gina ang pinakamayo. Si Presidente Rodrigo Duterte gani nag-ambal niya nga atat na siya. Gusto niya na gani magpatubsok gin mo sa nga bakuna para kontra COVID-19. O galing kay di man niya basta-basta gagamiton sa ganayon. Kung hindi masiguro nga 101% pala safe kung umpisahan ang pagbakuna sa tao. Last 9:55 Action Radio Philippines Standard Time sa mga balita nasional. Ato sa ringan News Center, arang puwersa ni Action ang Defensor. Sa Patrol Action na Jan Diaz with Action Nixon Tahom. Sila niya mag-aabukay sa mga blatter entries. Record sa ato sa ringan mga hospital, pribado man ang konpam publiko. Dari sa maya sunad sa nga Bacolod. Pati ng wala pa si Platman sa pila ka mga lugar sa malabayan nila nga mga sitwasyon samtang nga nagadalom ang kagabihon. Action Jan Diaz with Action Nixon Taho. Sa technical control, ato sa mga kaupo dari mga katuwang sa Action Nelmar Madera with IT expert Action Elway Dotilios. Nanong pinasari ka mga balita nga to sari dapat nga pagkatutukan sa sari nga pagpangalakad sa inyo sari nga palatuntunan. Hoy ang tropical storm Sione sa gihapon nagapanika-nika gatika-tika na siya
sa Paracon Philippine Area of Responsibility. Ang super typhoon nga si Rolly Makaksyon nagbabay na. Nagsubong nagapanuktok naman si Sione. Ang lugar nga ginapunteriya ni Sione amo ang Baboyan Islands kag Batanes. Suki niya perming Baboyan Islands kag Batanes basta gani may nagapasunod nga bagyo Makaksyon. Ilagi ni lugar ang mamensyoran ang mahingadlan permi. Kung sa mga parts pa sang balay kon puloyan amno silang portahan alagyan gidlaw. Suro ini Makaksyon sa prediction sang pag-asa subong nga gabi. Pero way pa sang kapihuan diri kung bala ining sesyon ni madayon gid sa pagkasulod sa Tangod sunod sa pag-asa pwede nga ini siyang magligdas kag didto aminhan. Didto siya magapunteriya sa aminhan o kon nabagatnan nga bahin sang Taiwan baw kabay pang amula di kutani ang mangin batasan ni Bagyo Sione ni ho. Kung hindi niya type ang Taiwan, pwede siya kuno magbisita sa Ilocos Norte kag Cagayan. Awining paglandfall ni Sione laban-laban nga matabo ini sa tunga-tunga sang Huwebes ang hapon o kung sa Biyernes ang aga. Nan preparar ka mo sa abo sila nga adlaw ha. Basta gani mag-landfall na ang bagyo. Dira na ba sa may nagapakita siya kung anong iya sa kabaskog. Ang paabuto naton diri Makaksyon nga kabay pa nga hindi mariyon ini nga plano ni Sione. Kag dito na lamang siya sa iban nga nasyon, iban nga lugar o kon tunga-tunga sang baybay. Magpakitang gilas. Kayhong halit nga ginbilin diri sa aton ni Super Typhoon Rolly. Hindi man hamak 17 nga mga nagkalamatay nga tawo. Bilyones pesos nga balor sang propiedad mga pananom ang iya sila nga ginhalitan. Ano pagkadibas sa nga balita sa bahin sang lokal? Oy areho talalo pang doon nga balita sa lokal di kon COVID-19 ang paghahambalan. Amo ni Makaksyon gina siling naton nga medyo makalalibog nga sitwasyon. COVID-19 gibalaw kung mild stroke lang ang kinamatyan. Amo ng pamangkot sang mga taga Banwa sang hinubaan ho. Ilabi ng mga miyembro sang Philippine National Police. Ang pabinsaron subong sang kapulisan sa Banwa sang hinubaan nagalibog. Kung bala anugid ka matutuod ang kinamatyan. Sining isa ka pulis nga assigned sa mga Banwa. Isa mga gabi Makaksyon na interview ni Action Brian Morden sa Action Farming Line. Ang hepe sang hinubaan PNP nga si Police Major Clifford Batadhay. Libog ulo pinsar ni Major Batadhay. Ay wise ang klaro kung anugid rin anugid ang findings diho. Ngawang ranggo sang saling Police Makaksyon nga ginbawian sang kabuhi Chief Master Sergeant. Dugay-dugay na niya Makaksyon sa serbisyo mo. Una siya ginospital sa Banwa sang Hinigaran. Pero te sang ulihi ginsaylo sa Doña Corazon Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital diri sa Bacolod. Sino ayhan nga mamalida, sino ayhan nga opisyal sa gobyerno no? Senador man o kon kongresista man ang makadumdum nga bala nga kada kuntan di syudad sa tanan nga bahin sa nga Pilipinas. Butangan sa hospital lang ang kapasidad. Mayad-mayad man inang hindi na bala pagdalon pa sa iban nga lugar ang pasyente. Amo ning sitwasyon diri naton subong sa Negros Occidental ho. Ultimo nga sakit sang tiyan Makaksyon kung kisaga ni may mga report pa na ang pasyente halin pa sa Negros Oriental. Sinakitan lang tiyan diri paginsaylo sa bahin sang Bacolod. Yung iban kalayo pa sang kinalinan, diri gihapon ginadala ang Tupanya Hospital Panguluhan sa Bacolod.
Tani kada syudad no, bisan mga syudad na lang sa bugos nga Pilipinas. Utangin nyo pati patukurin yung ospital. Ang natabo sa niya maka-aksyon sa pulis assign sa Hinubaan. Dito siya unagin dala sa Hinegaran Hospital. Pero sa ulhigin sa ilo diri sa Hospital Panguluhan sa Makulod. Nga napaidalom ini sa regional. Balo na ng pulis. May 25 katuig na sa serbisyo. Ang makalalibog sa mga maka-aksyon bago sa interview sa Action Radio kaina sa Hepe. Sang Hinubaan PNP, hindi klaro kung nanugid ang ginkamatyan. Kay una maka-aksyon, ginpahibalo ang mga kakilala, ginpabalo ang parihon niya nga pulis o kung pamilya mismo, kung sinong pwede nga makasugat diri sa bangkay, sang napatay ni nga pulis diri sa morgue, sang Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital para sa balsamasyon. Pero may gumawa maka-aksyon nga death certificate nga sa punta may COVID-19 nga nakasulat. Kita gumon ng sitwasyon diyo. Subong wait and see kung nanugid ang tutuod gin kamatyan. Sini kamanti una maka-aksyon nga report mild stroke ang kinamatyan sa ring pulis ni. Isa na naman panibag-o nga nagtuhaw nga problema dala sa ring COVID-19. Ang isa padali ka taralupang doon maka-aksyon bagod ang report nagasiling nga wala man gani sang local transmission mo dito sa Banwa sa Ginubaan. Correct gina. Kay kaina lang sang udto na interview ta si Mayor Ernesto Estrao. Nagsiling sa nga pabilin gihapon niya COVID-19 free ang Banwa sa Ginubaan waay sang local transmission. May taga-Hinubaan nga residente duwa kabilog pero white yak puli sa Banwa sa Ginubaan. So nagpositive ining duha ni pero LSI ning isa returning OFW ang isa. Hindi man na sila pwede makatapak sa Banwa sa Ginubaan kundi sila mag-clear, hindi sila mag-alalayo sa saring COVID-19 subong gina-isolate sila sa provincial quarantine facility. Pati gani sa Banwa sa Hinegaran, hindi kayo man tanto ka problemado sa COVID-19 nga problema to. Ang pabangkot diri nagsala lang pala di ang pagpagwa sang resulta sa iya sa nga death certificate sa saring napatay nga pulis. Nakuntani ining napatay nga pulis nagaproseso pa rin sa mga papeles niya para sa promotion kag nagatingwa bangkotani nga kung pwede masaylo sa lugar yabla kaya taga mas bati ini siya. Dali ka banta, muna basta gani igoon sa balatian lawas ta. Igoon sa balatian ang alawas ang tao. Nakabutang gid sama-sami sa alang-alang. Kaya pala pa na rin sang hepe magkakson sa Hinubaan PNP. Subong budlay. Ay hindi man ko na makontak ang doktor o kung nurse o kung anuman nga attending physician nga nagtatap sining na pasyente niyo. Ang kasulbaran sini hambal sang hepe nga siya Police Major Batanhay mabalaan pa ni Boss Aga. Ay man question mark pa mo. Amo ning kaso maka-aksyon di dapat ni pagparugayan nga man. Ay kung makompirmar gani nga COVID-19 na kinamatyan sa pasyente, may protokol nga dapat sundon da, hindi na pwede mapadugayan. Dapat ang bangkay i-cremate, sunugon, o kung gilayon nga ipalubong. Ti paano tani mapalubong kay way babalaan di ko nanugin-gin kamatyan di mild stroke o kung COVID-19. Ti kinahanglan boss mabalaan gid niya. Sige, 10 minutos nakaligas attack ng alas sa 10 Action Radio Philippine Standard Time. Sa balita nasional, isa lang munuhon nato na. Kaya masubo-subo man yung magka-aksyon ho. Kung mayara ka mo sang miyembro sa pamilya nga ato dito nag-istar sa bahin sang Island Province sang Catanduanes. Ti ang Catanduanes maka-aksyon sakop sang Bicol Region. Isa gini sang sinintro sang super typhoon nga si Rolly ho.
Ang mga tao subong ka-starto nagasuprer sang pinakamasubok kag pinakamasakit nga sitwasyon. Bangod sa Super Typhoon nga si Ruli, tanan nga barangay to sa Catanduanes maka-aksyon. Ang mga tao to, way na sila sang istaran sang ila sa nga way na istaran nga balay. Homeless, bangod sa Bagyo Ruli. Ang siling ni Catanduanes Governor Joseph Cua, amat-amat pa lamang nga nagabalik ang transportasyon sa siling probinsya. Nagbalik naman ang operation sa nga ferry boats kaga airport mo silingon. Ang mga aeroplano pwede naman makalanding pero subo kay waay pa mabalaan kung saan magbalik ang power sang kuryente. Ligom dulom si ila to. Magluwas nga waay na sang dulaan balay kay nalumos ang kabalayan, way pasang power sang kuryente kay 90% sa mga electric post sa Catanduanes apektado sa Bagyo Ruli. Yang bulig diri sa Department of Energy akong DOE ginpanawagan sa sining nga sitwasyon mga aksyon dapat kuntani diri na magpakita sa ilang sining matutuod nga abilidad sa pagbulig. Ang mga opisyal sang gobyerno nga nagasululobra kag ara sa poder. Inyo na nituka para makabalik makabusang bulig kag serbisyo sa mga tao. Aber pakita nyong pagka mabinuligon nyo kung kamong may kaluoy kag balatyagon. Pero kung way kamo gana hala pahimunong kamo kag pagpakuribong. Ulat na lang kamo kung mag-abot ang eleksyon Kay dara niyo mabalaan kung makabalik pa kamo sa pwesto kung hindi. Kay kalabanan sa mga tao. Sabi niyo, labi na ang mga pegado nagasinggitan subong sa bulig sa gobyerno. Matutom na. May eleksyon na sila nga nabalaan sa siling halit sang COVID-19. Di blada mo baya ang mga opisyal nato sa gobyerno nga waay gidya kita nga daw nag-upod man sila sa mga tao nga gina-quarantine. Ang mga tao subong kapanilag na nabalaan na sang kalabanan kung sino ang mabinuligon kag nagatuman sang ila sa obligasyon. Halin sa barangay nga mong pinakagamay nga unit sang gobyerno asaka sa syudad sa Banwa o kon probinsya. Damo gid nga waay kita. Sige pabungol kag pawala lang kamo da. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! 10 minutos nakaligas sa tag ng alas 10 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Standby ha. Ay pagkatapos ang ato sa nga observation report ho, may good news naman ko para sa inyo. Dara lang kamo. Aton man pagkakwaon, dugay-dugay ang ato sa nga mga action unit reporters naka-standby na sa Sur, Central kag Norte nga bahin sa aton sa Pinilanggang probinsya. Unahon tanay aber, hibalo kung anong sitwasyon subong sang syudad sang Bacolod. Aksyon! Night Patrol! Field Reports! Sa patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, mayroong gabi please kamin. Ngayong gabi aksyon, maraming gabi sa tutanan nga maka-aksyon ang bulan do kapatimaan kikita bago lang nagtapos ang Ara na sa napakita na sa atin. Away gapakita. Away, may galom. May galom, wala man. Oy, wala lang galikid mo gid guro simpo aksyon mga doga ugayong gid sa mga kabukiran ay full moon nga daan no. Oh, nami pananom. Nami pananom. Sang Ina kun may panganod ginagabilog-bilog. Kay kon full moon ko no, Action Jan, ano ko nagapati kamang kay manti amo ng amo ng pagpati sa atos sa mga katigulangan basta gani bilog ang bulan. May ina sa pananom sang mga crops bla.
Gani kararuton. Kararuton, yes. Kamote, balinghoy, ano pa gid, saging. Nang Uh, oo, mama mo na. Mm. Kamote, balinghoy, kay- lagi na karot. Nami Ano na ko. ba? Nami ko ng tubos na. Oo, basta kahit mo na ambot kung sa mangunguma, kung di nga tupad, kung ano Hmm. Oo, kasi kay action mga balagani, nami gini pananom. Hmm. Kung maitanom ka. Oh. Kung wala kayo Ngita ka binhi. ngita, basta hindi ka lang mga matutupad balay mo, no? Hmm. Kaya basi may ginalay-halay ito sa karon nga ano ganun seedlings sa inog tanom mo, ay inog tanom ya, kaging kuha mo kundi disgrasya. Imbis nga makatanom sa inaling mabalaan niya, ikaw itanom niya gid sa duta, ilubong niya gid sa duta. Amo na batay nilang gamit to. Pero karon nga gabi, ang bako action ma wala magigalom sa kalangitan. Sana gani pero full moon na galing, no? Te inuguwa gini sang mga dapat magwa basta gani bilog ang bulan. Pero basta magwa lang sila, dapat anak ka lang sulod balay. Kay curfew na, no? Sa aton nga mga ka-action, it's curfew time na. Di dapat magsulod na kamo sa tagsag ka mga puluyan. Hindi na pwede makagwa action mark. Kay ti pasado na alas 10 ang gabi. Tiyempo na yung dapat nga makapulo pa wayway sa sulod sa ilang tagsag ka mga puluyan. Ang atang tanan nga mga ka-action. Kaya aton mga kapulisan, nagarandad di na naman nagalibot na ka naglambihong sa pila ka mga dalanon mga kaakson sa palibot sang syudad sang Bacolod. Diri ka sa itong ginakamtangan, particularmente na mga kaakson sa bahin sang dalan Lakson. Ado tayo nagidmaan ng mga salakyan nga naglambihong diri. Kaya kung nakita natin diri galing mga kaakson na pribado nga salakyan ang kalabanan naton nga masugata sa may dalanon gidman mismo. Dili ba sa may plaza publika? Aksyon mata na nagabalik bala ara ka balo ka na ako nakita mo na kung sadto kung sang ka patrol ka pa of course na may ara dira nagatipon-tipon sa plaza nga mga tigulangan bla. Oo. Amo gini ka kay lawan sang tanan. Kaysa una yasang wala pa ko sa radyo ko kada maglabay kami dito sa plaza, wala labot abi sa nagapensit mo, sir, 150 lang. Ami ara pag action may ano bla? Abi mo duga irinaway na nga singgitanay na katapusan gali ka debatihay sila gali na damo rin ka debate debatihan nila kung diin ka nadamping Ginoo ginadebatihan nila kung di nagalin ang tao bota na nagdebatihan nila so uli kaya makibot ko debatihan nila kung tao Kalingawan nila kung dyan na dara sa Kalingaw oo alam mo ginadebatihan nila bang kung ano oras wala ko na maabot ang Ginoo isang ginadebatihan nila kasi ginadebatihan manak ko din una manok ako itlog na amo ginatong na natutuman ka na super sa college ko mascom ko to sa una galibot-libot kami may assignment kami naglagaw kami sa may plaza tapos may SR ko tigulang laba buhok ya so yan ilang ang ilang proposisyon ilang ginadebatihan ano na itlog o kon manok Simo be, ano na itlog o kon manok? Sa konyaksyon mga manok. Simo ya, itlog o kon manok? Itlog. Itlog? Eh, nagmanok ko mo ko din itlog ka? Yan. Manok, kung sa letra, unang itlog. Oo. Pero sulit-sulit na mo. Kaya wala pa sa may mo kisa balikin mo sila Japon kaya mo nagdebatihan nila. Pero gakatingala kam na sila kay kasi nagitanay na iba niya nagampang sa board games. May nagampang sa dama, may nagampang chess, no? Ang ila dampang may mga oras-oras kinablang ginatumok-tumok nila. Oo. But singon may time gid sila ya, no? May time na sa. Dapat mangin matanda kadasig ka mag-move. Dapat alerto ka man action mark. Oo, kay matayman ka kundi mamaynas ang mga score no plastadas na. Yes. No, may ara na do something. Makaon or may buhin sa imo siguro na. Depende na kung sa rule nila. Kay tika ang gampang nila ay manggaan sila rule. Kasi may bawal pa ng magahod bala, no? Tika ang satupad nila nagadidebatihanay, nagasinigitanay, sila madalas sige man focus at iko na nang ginaano nila no amo na ng ilaman nga ginatutukan action Marlon, no? Plaza Publica, damo na nagalagaw. Damo ga pamangkot bla. Ano naman niya ang provincial capital Lagoon.
may isa ko action mark a document nga nakitaan kag nakuha no nga halin ini kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson. Ini memo order nga ginpasa niya kay Mr. Ernie Espijo, ang Public Service Officer 2 sa Provincial Capital Park and Lagoon Supervisor, kag sa OIC sa Safety and Security Division nga si Sereno Lolas Tierre. Ini may kaangtanan sa reopening sa Provincial Capital Park and Lagoon. Sabado. Sabado na eh? Oh, 7 na. November 7. 7. Eh, wala din nabutang ang lugar, ang adlaw eh. 7 na ni Action Mar? Oo, may upod na sa nga health protocol. Yes, no? Pursuant to Section 5, Paragraph 4 of the Omnibus Guidelines, ano ni kuno dapat kuno nga number of visitor limited lang sa 50. 50, tira pa dapat naman yung lagon. Ati, sige lapalaptadis laguro eh. Kung magsunod sila, iba na, laguro sa may karbaw, basta hindi na nila pagstoryaw ng karbaw, nila magsabat, discuss agad. Iban, guro da ano daw mubod sang isda, ati pwede man, no? Ano po may temperature check, may logbook login, may hand washing, may mga para makasunod sila. Dapat may physical distancing, pag face mask, face shield. May mga events and social gathering, hindi yan pwede. Dapat ang edad sa makasunod is 18 to 65 years old lamang. Alam po ganito, limited to walking and jogging exercise. Mga group exercise pwede pero 3 lamang ka persona Action Mar, no? Ginala ko di Blau, kaya may nakita ko magulang, may ka-jogging. Oo, nga ma. May ka-jogging na sa load. Ha? Basi ang gabantay na naguro ka pulo pabalhas ya? Butangin ako abing peda. May naka-jogging na todo. Doon lagi sarado ang gate. Basi taga kuha man naguro da, taga dira man guro na. Guro, lawot. Naka-short lang man isaw. Oo. Basi taga dira sa guro si dira sa assign guro nga off duty na bala sila mapapalas-balas na. No. Oo. Pwede man naguro. Why man gisi-gisi sa jogging Action Mar. Sa sagwa susulod. Sulod. Sa sulod. Oo, susulod kasi ka-jogging. Sa laman isa. Naka-short lang siya, naka-luab, naka-chinilas. Hindi ba na gano'n pwede nga? Ba siguro, taga-dari lang sa guro. Ba siguro ko, brother security guard, wow? Oo. Guro. Puro mabalhas guro Puro bala sa guro. Ay galing kay ano mo nabi, kay hindi mo pwede, kay mapiksoran sa Blao, kalulukoy gini sa po. Oo. Na nagjogging sa sila. May gwardiya na. May kada sang may nasiblatan nga guard daw, duty. Usually, amo ni oras, tapos sanin sila di ronda, para na lang sila nga barracks, dugay-dugay, malibot naman sila pagka 11 p.m. Alayo, bikiti sarado nga dan Action Mar ang gate, so hindi kami kasulod, dito kag palapit gate mismo. Bisan yung singgitan namon guro ni batian nila kay kalapag nga daan sang lagun eh. Pero kung makita naton bla ginapasigagid man niya ang suga. Compared mo sa dinamigad, of course, na pila ka mga portion na sinapatay nilang suga. Pero at least sa provincial capital Lagun, bisan nga wala ginapasudlan, nagasigagid ya ang ila diri nga mga suga sa palibot Action Mar, no? And mo na ang pinakaulit din natin nga sitwasyon karon nga gabi sa provincial capital, paang politika paang sa panyampo Action Mar nga gabi. Iban kita to kay nato puting pagpanguyab nila sa mga gwardiya lang nagabantay diri sa mga establishment sa mga fast food chain, mga sa kalalaan diri mismo sa dalang Lacson kay mapaang-paang ang atong panyampo karon nga gabi mga ka-action. So pa na ang pinakaulit sitwasyon diri naman sa may palibot sang syudad sang Bacolod sini nga gabi mga ka-action. Sa atong tanan nga mga ka-action halong langgit kag preparar gid kilo hindi nato mapaktan ang lakas ng panahon kapaang naman sa panyampo hopefully no nga hindi lang magbuo ko magbunok ang ulan karon nga gabi mga ka-action. Pero sa tatanan nga mga-action isa na naman nga dugang ebidensya sa siyensya nga ang pag-supplement kung pag-inom sa
Bacolod. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz kung nasa patrol sa Action sa Bacolod Action Radio. Aksyon Night Patrol 54. Salamat Aksyon na John Las 10:23 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kamo nagapamati sa gihapon sa sininga palatuntunan Action Night Patrol. Hindi tara pagpadugayon pa. Kaya ari nang ato sininga manog gabot. Ato sininga sap sa ARB. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdaong. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ara na nakakuha na sang isa ka taga-daog sa ato sining mahiwagang garapon. Sa mahiwagang garing na garing. Okay, ara na ngalan sa ato sining winner. I-check ta mag-aksyon, ginatawgan nato sa saligid nga mga tanion. Taga-sunod sa Bacolod sa gihapon, bagod ang SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Adlaw-adlaw mayara sang tag 500 pesos nga cash ang ginahatag sa Action Radio. 5 ang tagdaog kada adlaw, ha? Why niya lakang? Sige, daya liwat Action na Nelmar kay katatlo ta tawgan na, no? Katatlo na ton i-dial ang numero sa ato sa nga tagdaog kay manbasi kon sako black kag waay siya sa tupad sang iya sining cellphone, na monitor lang permi diri sa Action Radio Bacolod bangod Domingo tubtob Sabado way niya maka-action ang raffle draw sa sining promo temprano nga Papasko sang diwa arena sa hello good evening. Hello, mayong gabi. Mayong gabi. Yes, good evening. Si Ma'am Almera. Oo. Yes, sige. Mangkotonda ka ma'am, anong radyo gani ang ginapamatian nimo sa masami? Action Radio. Si Almera, ano ganing ato sinipilyedo, ma'am? Malazarte. Almera Lim Malazarte. Oo. Mga pila ng edad ta? 48. Taga diin gani si Ma'am Almera? Bacolod City, sir. Bacolod City, taga Gonzaga, muna taga Gonzaga Street. Oo, Gonzaga, sir. Ano gani sa liwat ginapapatian naton nga radyo sa Bacolod? Action Radio. May diya ka na siguro Oo, sir. Ma'am Almera Lim Malazarte. Oo. Ano gani nga pala tuntunan suwong basta gabi gani? Pang sign off bala nga pala tuntunan sa Action Radio Bacolod. Ano ganing titulo siya na Ma'am Almera? Pero sir, kaya nag-replay ko subong bala sa kay Action Brian more than nga kwan. Kaya na-late bala pa pamati bala si Raw. Sige. Basta nakatutok ka sama-sami sa Action Radio Bacolod, ha? Oo, sir. Yes, sige. Ma'am Almera Lim Malazarte, congratulations! Nagdaw ikaw sang 500 pesos. Hulaton mo lang, ma'am, ha? Thank you, sir. Yes, 500 pesos. Hulaton mo lang tawag sa Action Radio Bacolod dira kay kabalon ka kung diin mo pwede makuha. Hindi na kinanglan magkanto ka diya. Kundi itawagan ka liwat, pabalon ka, paagi sa numero mo kung saan o kag paano mo makuha ang 500 peso. Ma'am Almera, congratulations kag good evening sa liwat. Okay, sir. Thank you, dear. Good evening. Thank you. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Radio, salamat isa
tatak sa Aksyon Radyo. Ang ini nga balita gindulong sa kaalwan sang Lifebuoy. Naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with Okay, sa ato sa nga live stream, nagaparok-orok si DJ Jonah. Hambal ni, okay, dari sa babaw kita mga umpisa para kompleto naton maka-aksyon. Jocelyn Kalamaan, good evening Action Mar. Araman si Evelyn Manyoso Rico, Jennifer Muweda Lopez, good evening. Bibot Guido Batos-Batusan, good evening Action Namar from Barangay Thodi. Medalyn Jordan, good evening. Lourdes Tambasin Bronzal, good evening Action na Marlon Monitor from Homesite Barangay Monte Vesta. Araman si Mags Hipanaga Salibio Panuwala. Good evening Action Marlon. Gapa orok-orok kami from Inayawan, Kawayan. Okay, salamat gid. D-Dane Jonah, may watch party na. Party hambal ni D-Dane Jonah. Abraham Octava Flordeleza. Action Marlon, good evening monitor lang kami di. Salamat. Rodel Zagiri, good evening Action Marlon, watching live from Torre Annunziata, Italy. O taga Italy. Los Viminda Yumol Pableo, good evening Action Marlon, watching Tautay Rizal, Taytay Rizal, God bless always. Rodel Zagiri, Aldrin Limaco, good evening. Si Buddy Labrador Jr., D-Dane Jonah, pananom kamo tuwang gabi, Portiba, pangdakop, sang paka ang uso, sa uma, kung full moon. Leonesa Elban Buena, watching live, Barangay 35, good evening sa Marlon, God bless. Salamat gid. Si Ever Fudge, Taldi family from Riyadh, Hambalya. Sa Piak Corazon Villases Gayo, watching from Bidalbagan, Marlene Diaz, good evening. Jessa Arquillas, watching from Barangay Singkang Airport, Singkang. Jode Florentino, Action Marlon, kapamati sa Port of Agadir, Morocco. Okay. Martin Aliling, watching from Imos, Cavite. Aljon Socodids, good evening, watching from Silay, Barangay Rizal, Hacienda, Marvi. Alex Montesa, sa piyak lang ko ka monitor sa imo, sa YouTube lang kami. Amali Alex Montesa. Dorcas Magtulis Ginabo, kapamati kami dari sa may Barangay Alihis. Si Chody Balangaw, gapamati kami sa imo ni Pato kag Panoy. Hamal ni Alex, patamyaw na lang sa familia Ramirez sa Barangay Granada kag familia Pasyulan sa Kalong-Kalong Airport. Haraman si Lourdes Blaser, mayong kami Action Marlon. May promo ang ARB, gagawa ang survey nila. Hamal ni Alex. Terry Simpron Yung, good evening Action Mar. Melanie Bernas, Joji Tenyoso, good evening. Parok-orok man ko si Alex. Salamat. Dito lang ko anay parok-orok sa YouTube kay daw kahilanat ang FB signal ko. Araba si Jocelyn Libon Espojo, good evening. Alit Alfabeto, Magbanwa Leonard, ari lang kami ga monitor dari sa Barangay Sibocao, San Enrique. Thanks. Ana Ansuya Famoso. Ako Maldita, mayong gabi Aksa Marlon, watching live sa Hong Kong. Don Di Blanca, Toto Di Blanca, mayong gabi, amigo Dondi. Sir, barangay ang kada patay range from 40 to 60 K para i-cremate. Ang doctors kag crematory management 60-40 sa profits salin sa PhilHealth. Nga sa subong may utang pa sa PNRC. Kag may issue pa sa corruption. Habal ni Alex Pontesa. Remy Villamarso, good evening. Love Men, good PM. Asamar, ari lang ko di monitor at Santa Carmen, Granada. Wala na daan tao nga may manog nga gabaligya sang lana. Mali Alex sa Plaza Publica niya. Badla ko nga rabada. Norma Calisterio Bunda, watching from Iloilo. Salamat gid. Kenneth Valencia Raman. Shirley Timbre Villa, good evening po. Valladolid on air po. Okay. Si ako Maldita, hello. Robbie Rosmi, good evening. Almira Lim Malazarte, si Pretty Mahilom o kay Pari Jonda. Kamusta na, no? Gabonitor man sa sarigid niya matalion. Thank you.
napamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsay anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo. Pabalik sa ato sa ring pagpangalagad sa Action Night Patrol. 38 minutos nakaligas sa tag ng alas 10 Action Radio Philippine Standard Time. Sa siring bahin ato na pagkuhaon ang detalye sang report sa ato siring mga action unit reporters. Unahon naton sa bahin sang Northern Negros, report ni Action Roger Gutib. Action Night Patrol Field Reports. Action Roger sa detalye sang report. Mayong gabi please kabin. Yes, ako malong sa to sila nga mga malitaman diri sa may sunod sa nga kalis kaga sa bumaliban nga mga area sa to sila man nga area of responsibility sa karon man nga mga tinihon Action Marlon. Sa update diri sa nga COVID-19 Action Marlon, yati medyo maayo-ayo gawa kay isa lang ang nagdugang. Pero may ara naman isa nagdugang man nga napatay naman. So napuno na ang among diri nga COVID-19 related cases. Kaya na may nagpadulong diri sa aton tungod kay ang ila sini nga amay na patay kay man stroke bala yung cardiac. Pero tapos idala nila to sa Cadiz City Emergency Clinic. Una gitagaan man sila sa panugot nga 3 kadlaw nga
nga evaluasyon ko tani pero sang uli higil liwat reklamo sila kay man kiliwat ang amo nga gipanugot sang city health office nga tatlo kadlaw nga evaluasyon kag ang mando nga kinahanglan ilalain ipalubong ang amo nga bangkay ukon gusto nila i-cremate gid nila dayon. So daw naga sala sila kay man ginapamangkot lang nga ana kamo sila. Kasi ang ila galing amay COVID suspect kuno. Kaya na hilibion to kay na ang pamilya nga taga diri sa may sa manika kaso sa may kuno sa may ini lang insurance sa may LTO diri kaya naga pang sa insurance may ara man kaso sa Marlon nga na-stroke man, babae ni, no? Daw sobra 50 anyos sa edad. So, pagkatapos nga muna, imo man so COVID, remit man dayon sa Marlon. So, daw hindi ko baka tayo yun, no? Gibuligan to ya sang city kuno sa cremation kay mante ka mahal katama. So ang COVID suspect diri sa syudad sa Cali way po man nakabot ang swab pero napatay na ni sila. Ang wala malista is tatlo tanan. So ang wala mabutang diri sa Marlon sa sininga naka-record na sa din COVID-related death nga tukangan naman subungan law kag ang amon nga total score diri is 325 na ang kabilugan 119 ang active kag ang patay na pulo na sa pila pa ginaton balita sa police report balwa sa mga plama gindakop sila nga isa ka persona ini ang nagapanatubang sang kaso nga pagpanghimulos. Ini ang gin-serve sang Manapla PNP sa pagpumuno ba ni Police Captain Jericho Bermudez alas 12 takna sang alas 12:30 takna sang hapon sige lamang adlaw kag nadakpan ini nila sa may barangay Santa Teresa Manapla ang persona gikilala kay Cesar Casalda Jr. Ibisa may 23 anyos sigidan soltero kag residente sa Sina Sambiri sa barangay Kaduaan siyudad sang Cadiz bali dawaran sa boundary lang gid sang Manapla kag sang Cadiz ang area kag gini siya gindakop by virtue of arrest warrant nga ginisyo sang korte o sa RTC Branch 40 sa siyudad sang Silay. Ginpermahan ng Honorable Judge Daina Dal Chongson Trosyo sang RTC Branch 40. Now, 200,000 ka pesos ang piyansa na ginaparugot sang korte. Ang kaso sini sexual assault o kon ini ang rape through sexual assault ang nabutang diri. With criminal case number 11-72-40 ang warrant of arrest nga nakapit sa Enero 23, 2020 Action Marlon. So far, pwede mo na ang aton sila nga tulong nga report dari sa may syudad sa Dito Tabuhay man ang kalipikan ang siyudad sang Sagay, iba na ito nga mga area diri. Ako kang katon nga ginatamiyaw man si Kapag Diaz kay si Mr. Jordan karon man tulong naton sang mga balita. Una sa balita, una sa aksyon. May sa aksyon, Roger, good in the report. Sa makulong, aksyon! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Las 10:44 aksyon Radio Philippine Standard Time. Halin sa report ni aksyon na Roger sa Elohanta Insigida. Ang detalye naman sang balita dalon ni aksyon Percival Villamor. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Sabay naman sang Southern Negros, particularmente dara sa bahin sang 4th District Action Force. Mayang gabi sa report, please Kevin.
Mayong gabi, Action Marlon, kag subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Traffic accident nga natabo sa mga alas 5:45 sang hapon dito sa Maydalan sang Barangay Road sang Sitio Dulom, Barangay San Miguel, La Carlota City, Negros Occidental. Ang biktima sa pagmunggo Action Marlon ginkilala sa kay Alfonso Ihara y Mariano, 62 anyos sa Action Marlon ang pangidaron, kaga pumuluyo man sa Sitio Dulom, Barangay San Miguel, La Carlota City, Negros Occidental. Ang suspect dire sa ginkilala sa kay Roelio Kadungon y Flores, kaga residente sang Estila A, Barangay San Miguel, La Carlota City, Negros Occidental. Sa pag-imbestigar sa atong traffic investigator police, pagpamuno man ni Police Lieutenant Colonel Junel V. Vargas Guadalupe, Chief of Police sa siyudad siyang La Carlota, samtang ini nga nagalakat ang biktima sa kilid sang dalan Action Marlon, kag ini siya Roelio Kadungon nagadala sa motor nga kulor itom nga nagadalaga naman sa east nga direksyon sang amo nga dalan, kag hinali lang ginabungguan o kun na side sweep ini ang biktima nga si Alfonso Ihara Action Marlon, kag natumba ini sa dalan, kag nakaagom sang nagkalain-lain nga pilas sa iyang mga kalawasan, kag may igo ini siya sa ulo Action Marlon, kag tunaan sang pagguwa sang madamo nga dugo sa iyang lawas, kag gintawgan man sang local rescue sang siyudad sa sang La Carlota, kag dali-dali man kinkuha sang atong local rescue, kag gindala sa Don Salvador Memorial District Hospital dira sa siyudad sang La Carlota, apang refer ini sang aton attending physician dito sa may Bacolod City Hospital, agod matagaan sang nagakaigo nga paghabulong. Apang masubo Action Marlon kay ini ang biktima nga si Alfonso Ihara, so ginbawian ini sa sang kabuhi Action Marlon. So karon ang bangkay karon sa isa ka funeraria dira sa siyudad sang La Carlota. So karon ang ini nga kaso ara sa pagyanakupar sang aton nga La Carlota Police Station. Amo ini ang aton nga nakuha nga balita sa siyudad sang La Carlota mayong kabilang sa kay Kapitan Chad Feria kag Kagawad Fred Sapanta, kag kay Honorable Don Chisrel Imbultorio sa siyudad sang La Carlota. Labi na gid sa kay Vice Mayor Ayan Villaflor sang Vice Mayor sa Banwa sang Moises Padilla. Report live gikan diri sa aton namtangan ang inyo ka-aksyon, Aksyon Percival Villamor, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Reports. Las 10:47, salamat sa report ni Action Percival Villamor. Nagadalom ang gabi, matulutawahay man ang ato sa ding Martes ang gabi. Balikan ta nga ato sa ding patrol. Ang detalye sang balita naman ni Action Jan Diaz. Ang downtown area sang sunad sang Bacolod, magamon ng oras maka-aksyon tulutaw hay nakatama. May nga salakyan pribado perti saro katawhay na. Kaya man mayara gyapon gina implementar nga curfew hours. Balikan tang patrol with Action Jan Diaz. Action Night Patrol Field Reports. Action na Jan sa detalye sang report, please come in. Nagalabilin Action Mars at custodial facilities sa Police Station number 3. Ang duwa ka mga persona, hindi sila matapos nagakpan sa akto nga nagahampang sang Pusoy dala sa area sang Purok Sambag, Barangay Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Ang mga nagkaladakpan na Musanday Arnie Obenia, 39 anyos, kag si John Ray Diaz, 23 anyos, lunsay residente man sang Purok Sambag, Barangay Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Sunod sa aton nga mga kapulisan, ini sila aktuhan nga nagahampang sang anti o kung illegal gambling, amo ni ang Pusoy, kag na-recover dito mismo sa lugar, ining 96 ka mga playing cards sa itong baraha,
kag 87 pesos nga kwarta sa naglain-lain nga mga denominasyon. Kaya nakita dito gari sa lugar, may malapad ang lamesa, open area ini siya. Kag kung sa rin sa nagabot, mahimo ang mga kapulisan na iban nga nagahampang man digto, nagdinalagan. Amo siguro rason kung nga damo nagapamangkot, ang hampang pusoy, pero tagduha lang kadakpan, tag-isa lang kabilog na nagkadakpan sa illegal gambling, iban way guro kiti nagdinalagan Action Mar. Ining duha ka mga persona ang nagapabiling karon preso drama mismo sa may custodial facility sa police station number 3 kag ini sila natala na pasakaan sa nagakaigo parang bungon sa pagbalik naman sa opisina sa Hall of Justice Action Mar kung sa rin patagayunon ang inquest proceeding. Kaso din ang pagnapas sa Presidential Decree 1602 o kung naman yung anti-illegal gambling operation o kung ang pag-entra sa pagpanahora ito sa kaso batok sa duwa ka mga persona. Samtang sa dugang nga balita, ginpayag diri sa Bacolod City Police Office ganangin na General Peaceful, malinong kag matawhay ining duha ka adlaw sang pag-handuraw abis ng All Saints Day. May angot sila sa pinakauling record naman sang BCPO sa bulan sa Oktubre, nagnubo gidman ang numero sa mga persona nga nagkadakpan nga nagbayular sa mga health protocol nga ginapatuman sa syudad sa Bacolod. So diri kay BCPO spokesperson Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, daw nagupod man ang pagsarurot sa numero sa mga nagkadakpan sa nga nagalapas sa mga health protocol sa kadamuon sa kaso sa COVID-19 sa palibot sang syudad sang Bacolod. So diri kay Pico, tubtob ka nagaupod ka nagakooperar ang publiko sa ilang ginapatuman nga mga pulisa kag ang pagpatuman man sang mando sang gobyerno mangin matawhay man no kag wala na sila sa magaan pa sang pinalidad nga sa publiko Action Mar. Pero iya diri kay panumduman ang mga pumuluyo nga gikan sa lugar sang Metro Bacolod nga mahimo wala na nadabi sa ekstrikto nga protokolo kon pagpatuman sang lahi diri sa Bacolod City Police Office nga dapat nila sundon kung ano man ang mga pulisa nga ginapatuman diri sa Bacolod. Kaya according diri kay Pico wala sang exempted sa lahi kag sa mando abi diri sa syudad kag kinahanglan gid ang tanan nga magsunod diri Action Mar. Or hindi according diri kay Pico mapilit para mga kapulisan nga magpangdakop bisan pa ikaw hindi residente sang Bacolod o ikaw abi dayo lamang kung nagbisita may pila ka mga personal nga ginhikuta diri sa may syudad. Ang mga violasyon ito mo diri may pagsuksok abi sang face mask, pagsuksok sang face shield kag lakip man Action Mar ang pagsunod sa ginatawag naton nga social distancing. Ginalauman rin ni Pico sa mga masunod nga may nadlaw ang kooperasyon sang publiko mangin kaangay sa gyapon kung sa rin mapakita nga kung mahimo wala lagi kontani sa mga nagabayular sa mga health protocol sang syudad. Usa sa ato mga basic health protocol sa pagsulong sang face mask, isyan sa nagisakay sa mga pampubliko nga salakyan at the same time in social distancing. Hindi maligyan na wala sa adlaw nga masiro kita sa dyan. No, binigit mo dahil ba sa una, may harap yung kitagapon na taladakpan kung sigling sentro ang sulat niya sa Bacolod sang Negros Occidental. So, yung mga pagkalabot na dili sa aton eh. Pero, ikumpara nato ng sunyan sa mga prehension previously sa pagkikita mo lang ikumpara subukan ako sa ito po. Okay. No, sa una, may harap ng 200 eh. Ay sa inala na kagabi, may harap 150. Subong, may harap kita galing ulo lang isa ang ito. Kada ko sa pagkakuha mo lang sa saling ginandong ginatong natin. Wala na matagaan sa sa isang ticket na tinigoryo kay maruwang mong at agiso, mangunsang pandemic nga. Mangunsang kapigadoon na muna sa utong natin sa amon mahimo. Yes, magbayular kay kami seryoso kami sa amon kampanya. Kaya mo din ang mandatos na mo na mong katrabaho sila mga tagdang citizen ticket. Pinabalata mo natin kung pero lang kay is not nyo. Bila na ilikabulan, tapos ang 2020 kaya nagyapon ka pataway bro, we are happy na mag-ijabol ka kapanubo ng ato na prehension ng mga basic protocol violators na sunyan. Action Mar batian si Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang spokesperson sang Bacolod City Police Office. Balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa batang sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Night Patrol Field Reports.
Las 10:54 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ubos-uboson na lang nagpadala sa ato sa ring mensahe, di ba? Sa ato sa ring live stream. Si Almera Lim Malazarte, marabagid nga salamat nga nagabutan akon ngalan. Mo ni kaina, no? Nagapadala sa mensahe. Si Ma'am Almera Lim Malazarte. God bless you, Action Radio, mabuhay. Good evening, Action Marlon. Thank you very much. That's my name. God bless you, Action Radio. Long live. Hamal ni Almera Lim Malazarte. Thank you, Ma'am Almera. Hamal ni Alex, kanami isang signal, Sir Marlon, sa YouTube kung aga. Ang FB Live ta. Now ka tinaw pa kumparar sa tubig nga nawas. Ang signal ka FB Live. Aga katabo giman na guro. Totoo, Alex. At least may ara tapilian, may YouTube, may FB Live. Nakatabo giman na eh. Naog isabla. Ya dula-dula, no? Liberty, Binitin, Ubaldo. Good evening, Action Marlon, watching live from Bansilingan. Salamat gid. Las 10:57 Action Radio Philippine Standard Time. Action Night Patrol. Temporaryo naman nga magabiya sa inyo, magabalik ini buwas nga adlaw. Las 9:30 tubtob alas 11 sang gabi. Balik man sa regulang anchorman Action Eric Magbanua. Sa ngalan sa gihapon sa ato sa mga Action Unit Reporters sa News Center, Action and Defensor. Sa ato sa nga patrol, Action Jan Diaz with Action Nixon Tahong. Action Percival Villamor sa Southern Negros, Northern Negros, Action Roger Gutib. Sa kalan sa gihapon sa ato sa Station Manager Action Nona di Maala Magbanwa, ato sa Parerakson kag News Director Action Rex Cantong. Ako naman Action na Marlon Herabaya. Nagabilin sang Sweet Dreams. Good night, good night. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action